Orderly Merry Christmas ha. Pila ka mga manugbaligya mga puso. Nagpasaka na sang presyo sa itlog bangod sa amat-amat nga pagtaas sang demand. Samtang pila ka mga bakery mag-a-adjust sa presyo sa mga produkto kung magmahal pa ang presyo sang itlog. Si Zen Kilantang nakatutok. Natalupang ni Kate nga kada semana nagasaka sang 5 pesos tubdob 10 pesos ang isa ka tray sang itlog. Suno sa iya, halos na sila makaginansya bangod sang kamahal sang presyo sang itlog. Diri sa Pavia Public Market, 255 tubdob 290 pesos ang baligyan sang isa ka tray sang itlog depende sa kada kuon. Basta lapit na December, in demand, kasi syempre kaka-short man ang supply kang itlog. Kaya may mga cakes, mga bakery nag-order. Damo, ma'am nag-order. Bangod sang pagmahal sang presyo sang itlog halin sa mga nagasupply sa ila, napilitan nga magpataas sang presyo ang mga negosyante. Wala kami may mo alang-alang, hindi naman kami magsaka kay nagapasaka man naman supplier. Ang iban nga vendor nagapangita naman sang barato nga supplier. Nagsaylo ko kang supplier ko, tinlain naman supplier subong medyo nubo-nubote kung nubukwa mo, nubo man nabaligya mo. Samtang ang iban nga bumalakal nagakinot na sa pagkonsumo sang itlog. Pangbaligya. Gamay-gamay lang. Paidog-idog. Ginalantaw sa mga manugbaligya nga posible pa nga magtaas ang presyo sang itlog subong nga holiday season kasunod sang pagtaas sang demand kapareho sang cakes and pastries. Sunod sa pila ka tagdumalahan sang bakery kung nagpadayon ng pagsaka sang presyo sang itlog, mag-a-adjust man sila sang presyo sang ila ginabaligya nga produkto. Kaya syempre malain ang costing, mamahal ang ingredient. So kailangan naman mapamahal man sa among product para makabawi kami. Nagabili sang 8 pesos and 50 centavos ang small-sized egg, 9 pesos ang medium, 9 pesos and 50 centavos ang large, kag 10 pesos naman ang presyo sang jumbo size. Sa subong ang presyo sang whole chicken, ang yara na sa 190 pesos ang kilo. Posible nga magtaas pa ang presyo sini bangod maiwat na ang supply sa manok sa probinsya. Zen Kilantang para sa GMA Regional TV Early Edition.